epekto sa aton ikaayong lawas na. So, hindi man kinahanglan nga untaton tagid paghambal ni Tita Wilma, untaton tang pag-inom sa kape. No, na hindi na kinahanglan nga untaton naton pag-inom sa kape. Pero kinahanglan lang gid hindi man sobra-sobra. Na? Kaysa nahambal naton ang sobra-sobra, ano gani, magkapalain. Ang kulang man sa itong lawas, magkapalain man gihapon. Ari lang kita sa tunga-tunga, permi. Na? In moderation lang kita. Na? Di ko nasobrahan sang inom sang kafe, anong mga matabo, anong mga mabatsyagan ninyo kung sobra gani pag-inom sang kafe? Abi, ano? Na? May mga bagay kaging nga batsyagon. Anxiety, palpitation, anger, anger outburst, ina ba lang, irritable ka, gulpi ka lang mga kiglipot, di mo pasensya, di ba la? Dasig ka nervyoson, kay ti kung magpalpitate ka, dasig ka magkabatsyag sang kakulba, irritable, kag, jutay singki, manginit ka imuya. Ina tungod, ang kape, isa ka, masiling neton, central nervous system stimulant. Di ba la? Nagahatag ina, or let's say, nagadulot ina sang pag-produce sang aton sini adrenaline, ang dopamine, kag glutamate, nga nagadulot naman sang fight or fight response sa atong lawas. Gets nyo na da, na? Kinanglan, alerto ikaw, na kung kaisa, di irritable ka, pero may mahimo ikaw dada para malikawan ina. Na? Pwede ka gihapon makainom sang kafe. Pwede decaf nga kafe. Decaf nga kafe para magkapahagan-hagan. Kag magluwasi na ano pagigani, tuyhon ikaw sa aga kung sobrang inom mo sa kafe kagabi, sang gabi, kay nga ti para alert ka mo, no? Kung nagapulaw ka. Di pagkaagaan, no? Tuyhon ikaw. Kay kagabi, puwerte ang inom sang kafe, nagamuklat kag nagasigagid ang imo mga mata. Kung wala, matsin natin, kung nagakadula na ang epekto sang kafe sa atong lawas, kung wala natin mo na napagbatsyag mo sang katuyo no? Nagabatsyag ka na sang katuyo, wow, luya-luya man lawas mo, right? Nagaluya man ang lawas mo. Kung sulito ni Tita Wilma, nga kung ikaw nagapulaw kag nagainom sang kafe, siguruhon mo man, ara lang gid na. Basta nagainom ka sang kafe, siguraduhon mo lang nga may unod ang tiyan mo. Kinahanglan gid, kinanglan kaon kagid. Sigurado, kay budlay na, para may energy ikaw. Magluwas sina, ano pagyan? Dugay-dugay ka, ang frequent urine mo bala? Dugay-dugay ka pangihi. Ti kung dugay-dugay ka pangihi, tungod sang imo pag-inom sang kafe, resulta no, ma-dehydrate ka. Kay nga ang kafe diuretic, gani nagapaihi ina sa aton. Ti siguruhon mo gid nga kon makapangapi ikaw, tandaan nyo na, nga kun makapangapi ikaw, mag-inom ka gid sang tubig. Inom ka tubig para hindi ka ma-dehydrate. Gets nyo na? Kay tiga pa, sa mga dugay, makainom ka gali kape, dugay-dugay ko gali pangi, kinanglang padalundunan ko ni dugay-dugay tubig, para hindi magmalang tutunglan ko, para hindi ma-dehydrate ang akong lawas, hindi magmalalawas ko kag akong di bala? May posibilidad man nga sa imo permis, nga pag-inom sang kafe, experiensya nyo na, dugay-dugay ka mo pupo, dugay-dugay ka mo pupo. Permi ginaiya. Tungod ang kafe, you know what, laxative man ina siya. Laxative ina sa halos 30% sa aton sini mga kauturan. Kag, pagid? Ang sobrang nga pag-inom sang kafe, gani Tita Wilma, makahalit, makaguba sa kadamuon, kag kalidad sang imo sini pagtulog. Kadamuon sa kadamuon o kung kalawigon sang oras sang imo pagtulog. Di ba la? Tsakto na muna siyang resulta na kag
ang permi mo or sobra-sobra mo man nga pag-inom sang kafe, makaguba man sang imo sininga biological clock, di ba? Yes, insakto gid ina siya. Na? Kay kung naanad ikaw iya sa pagtulog permi alas 9 sang gabi, di kung mag alas 9 sang gabi, bugtaw ka alas 6. May enough ka gid nga pagpahuway, no? Nami gid nga tulog. Ti pagkaagaya, bugtaw mo, nami gid mo pamatyagan. Pero kung sobra-sobrang pag-inom mo sang kafe or nakainom ikaw kafe, bilog nga adlaw, pilagid ka beses, resulta dugayan ikaw matulog. Matulog ka, tagpila na lang ka oras. Pagbugtaw mo, luya imo lawas. Gani, kinahanglan, ginaguba yung pattern ng sleeping pattern ta mo, na mo nang biological clock naton. So, kinahanglan, hagan-hagan lang. Tandaan gina naton, Tandaan gid naton ang mga hindi maayo nga resulta sang sobra-sobra nga pag-inom sang kafe. So, buot silingon, sa tanan nga bagay. Hindi lang sa kafe, hindi lang sa kundi sa tanan nga bagay. Ang sobra makapalain, ang kulang makapalain, kinahanglan ang tanan sa aton kabuhi. Husto-hustuhan lang, in moderation. So, ina ang akon sa naiya na share sa inyo sa siniman nga hapon. Gani, ara sa inyo ang desisyon kung anong makapaayo ninyo nga buhaton. Alauna 54, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tita Wilma, ang aton anay Dr. Pinoy Squalene Capsule. Sa Dr. Pinoy Squalene Capsule, ikaw kung nagaproblema kasang imo sinidugo, i-try mo bala, Pero nagapasalamat kita sa nagapamati kag nagasunod. Ang mga feedback nila is nami para sa ila ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, especially ang ila problema ara sa dugo. Kung taas imo blood pressure, imo blood cholesterol, any concern sa imo dugo, cholesterol, blood sugar, urine mass, sodium, potassium, imo uric acid, ginatinluan abi mo na sang Dr. Pinoy Squalene Capsule, kag gina-regulate niya ang imo sinidugo para maging maayong imo pamatyagan. Mapaganagan, madula pang imo sini nga stress. Ilabi na kung may maintenance ikaw iya nga bulong. So, kung may maintenance mo nga bulong para sa problema mo sa imo dugo, updan mo pagid sang aton sini supplement nga makabulig para sa imo. Ara lang, Dr. Pinoy Squalene Capsule. The best nga immune system booster, kag the Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Okay, sa mga naka-online naton dire nga mga kauturan, hi and hello lang da sa inyo, Ana.
Mama Ana Sinoro, mayong hapon. Mayong hapon ko no, Tita Wilma. Nagaulan naman nagali dila sa La Carlota, ma'am. O, galangoy-langoy na ma'am si Ma'am Ana, ho Ana. Jan Sir na mayong hapon tawi kag sa tanan. Kay John Sir na. Damo gid na miss sa imo action tawi. Oh, salamat gid. Tinmi ara mga bagay kita nga dapat atindiron. Intindihan nyo lang. Na? Ma'am Jinky Delegdon, mayong hapon Tita Wilman, Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo and Doc Met Mayo. Noel Amar, Ana Sinorobaw, dumudamo na iya friends man ni Ma'am Jinky ba? Kay Alma Olegon, Mikey Montilla Sirela Samar, Aguilion. Kay Christine Manalo, Angelica Lape, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid, ma'am. From Arizona, USA. God bless and stay safe, everyone. Thank you, gid, Ma'am Jinky Delegdona. Thanks for your prayer and your love. Soyum Raymond de la China Sr. Hi, Ma'am. Say Soyum Raymond de la China or de la China, Senior. Good afternoon sa imo. Jun sir na thanks gid no sa damo nga hearts ang ginsend mo and the flowers. Okay, good afternoon Tita We. Juvie Munares, no? Salamat man. Kag kay Marilo Trevilla kay Tinoy, good afternoon. Action Tita Wilma Sugaton. At Tia Kim Eriman, salamat man sa imo. Nan. Ay, oo, hindi ko ma-open ini siya. Di ina siya, pero okay lang gyapon Tita Wilma, kay kinahanglan gyud, no? Dali lang gid ano. Ginagwit ko mga friends ko da sa States, sa kay Star Mayo kay Jinky Delang monitor gid, salamat Tita We. Thank you gid Ma'am Ana. Barky Tribe, good afternoon man. Ginagwit niya si Norbing Galicia nga permigid ga pamati sa action. Salamat gid Barky Tribe, no? Sila ni Sara Maris Flor Badiday sa may Villa Caridad sa La Carlota naga-monitor sa papamati sa radyo. Mga seniors na sila. Wow, salamat gid sa inyo. Murada Juanita, no? Juanita Murada, mayong udto Tita We ga pamati lang kami di Okay Kag kay Inday Ronnie Trava dira, salamat man and good afternoon sa imo, no? Thank you, Ged. Relax lang dira. Balikan lang kamo ni Tita Wilma. Pagali-dali lang, Ged. Donald Abian Dagandan. Magandang hapon, Ma'am Wilma, watching you from Quezon City. Salamat, Ged. Bahinga, Butya, good afternoon, ARB. More power and stay healthy always. And God bless you and your family, Tita We. Yes, Ma'am Virgie Alpinda, good afternoon. Salamat. Boy, nag-send si Ma'am Virgie sang stars. Thank you, Ged. Kay Inday Rona, Tita Wilma, amon sudan. Boy, ginapicturan, ginakag-isend kay Tita Wilma. Paila-ila ni Inday Rona. Amon sudan, ginisang autan nga munggo, kalabasa, talong, kag balatong. May alugbati paged, may kasag, with pinirito nga ugabaw sampat. Ginatamyaw, Inday Rona si Jonathan, si Juanito, si Jose, si Diole, Talorna, kag Tatay Teddy Wihida. Sa 9 birthday ko ta sa 10 kay Nanay Richel. Wow. Sabado imo birthday. Kay Nanay. Magasundanay lang kamo ni Nanay Richel. Okay, Dayron, salamat gid na. Relax lang kay mabalik si Tita Wilma dugay-dugay pagkatapos man sang pila ka mga commercials. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sunod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey.
Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani Radio Philippine Standard Time. Ang ato na text hotline, daligid lang Tita Wilma. Bukaron ta dali lang. Good PM tita, maayong hapon lang dira na. Gamonitor lang kami sa Hacienda Salud, Barangay Rumirang, Isabela Negros Occidental. Jazer gali nita ati Y Gida 8421, madamo gid nga salamat. Good PM day Wilma, gamonitor lang kami di si Emilia Salden, isang patyudaan, Barangay Robles, La Castillana. Thank you and more power to your program. This is my life. God bless. Yes, ma'am, 6058, madamo gid nga salamat sa imo kag sa inyo dira tanan. Mayong hapon tita we, patamyaw palihog akong pamilya si Dave, si Anton kag baby, si Tatay Tony Panton, sang Tutong, Barangay Felisa. Mayong hapon dira Tatay Tony. Frahalin ina kay 8220, madamo gid nga salamat. Ari man siya ho kapangayo siya textmate girl lang kuno 30 to 40 years old ang edad. Si Dan, wala ka pagyapon Dan kakita. Kasan ka pa na ngayon, text me. From Kabangkalan, why mo nagakatipuhan ang nag-text sa imo? Salamat kita, we. God bless and more power sa imo. Okay, sa gusto dira makig-friend kay Dan, may ginapangita gini siya guru sa mag-text sa iya mo. Ani nga sa phone. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Bosses! Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit.
tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ay Okay, ang aton letter sender karon nga hapon, nagpatawag lang ni siya kay Marilyn, no? Marilyn sang Negros. Kag ang sulat ni Marilyn, nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa imo. Kag sa tanan mo nga tagpalamati sa Action Radio sa programa This Is My Life. Tita Wilma, dugay na kutani gusto gid magpangayo sang advice sa imo. Galing kay nahuya ako nga mabalaan ninyo ang akon sikreto. Maayo lang gani kay nag-mention ikaw nga pwede ko lang taguon ang akon ngalan kag lugar. Kag tungod kinahanglan ko ang advice, nagpakaisogid ko nga magpadala sa nga akon sulat sa imo FB account. Tawga lang ako kay Marilyn sang Negros lang tita. Ang akon sulat na tungod ini sa akon bata nga ara subong sa iya amay. Kabalo ka, nakaobra ako sa Dubai bilang OFW kag nagbusong ako sa akon man upod sa ulubrahan. Nangin friends kami primero, hasta nga natabo, hasta nga nagbunga ini, kag nakabata ako didto, kag nakabata ako sang lalaki. Abi mo nalipay gid siya, kay iya mga bata sa iya legal wife, pulos babayi. Kag ikatatlo ang bata namon. Pareho kami nga nagpauli diri sa Pilipinas nga wala sang ihibalo ang amon tag sa kapamilya. Kag nagpanago anay kami sa Batangas nga sa diin dito ako nagbata. 1 year after, kinahanglan nga itugyan ko na sa iya ang bata. Tungod kinahanglan ko man nga magpauli sa akon kaugalingon nga pamilya diri sa Negros. Kabalo ka, Tita Wilma, ginarespeto man ang amon pamilya diri sa amon lugar, bisan pigado lang kami. Gani hindi ko masugid sa akon ginikanan ang natabo sa akon. Nagaworry lang ako kay basi bala sumpaon o kung sakiton kag palayason ako ni tatay ko. Pareho nga mga istrikto gyud ang parents ko. Gani, hindi ko kabalo kung paano ko isugid sa ila ang akon sikreto. Ang isa ko pagid ka problema, Tita Wilma, tungod ang bata ato sa iya amay. Upod ang tunay niya nga pamilya. Kag bato nila ang akon anak. Sang primero, ginabisitahan ko pa sang tago ang akon bata. Pero sang uli, ginatago na siya sa akon, kag wala na ko kabalo kundiin ko siya pangitaon. Ina ang akon problema. Kung ano bala ang dapat ko himuon, Tita Wilma. Sobra gid ang kasubo nga nabatyagan ko sa karon, kag ginabudlayan ako. Nagasalig ako nga matagaan mo ako sang husto kag maayo nga advice sa akong sitwasyon. Sa bahin ko, wala ako sang bana. Hasta subong. Ang akon lang handom tani
ang akon bata kag mabalaan sang akon ginikanan kag mabato nila kag maintindihan nila ang natabo sa akon. Diri lang kutob ang akon sulat. Salamat gid sa pagbasa. Marilyn Sang Negros. Okay, sa aton sini letter sender sa karon nga hapon nga nagpatawag kay Marilyn. Una-una sa tanan, Marilyn, sa imo mayong hapon gid kag madamo nga salamat na sa imo gin paambit diri nga istorya sa imo sini kabuhi, kabahin sa imo kabuhi nga para sa imo problema mo sa karon. Problema gid man, ha? Kay nga wala sang likom nga magapabilin nga likom tubtubsan o. Basta likom or sikreto mabuyag-yag gid ina sa ulihi, ha? Mas magkapaayo kung ginapamangkot mo si Tita Wilma, mas magkapaayo nga makahibalo ang imo ginikanan. Antes sila makahibalo, halin kay sino kag kundiin pa maghalin ang istorya. Naamayo na iya nga sa imo naghalin ang tanan. Kung ano man ang mangin reaction, amo nang imo dapat preparahan. Pero sa question ni Tita Wilma, sino bala ang dapat una nga makabalo sang imo sini na eksperyensyahan dito sa imo pagtrabaho sa Dubai? Siyempre ang ginikanan, sino sa ila nga duha? Suwestyon ko siyempre si nanay. Kay si nanay babayi. Si nanay bisan maakig pero hindi niya maantos ang iya sinibata. Kag kun makahibalo siya nang bahala magsugid kay tatay kag ipreparar mo man ang imo kaugalingon sa mangin reaksyon ni tatay. Duha lang na mo, duha lang na ang kabahin ang posible nga matabo. Either nga mabato ni tatay o kung maakig si tatay, kag mapatupan ikaw sang iya mga kamot. Pero basi pa man lang, sorry kid, nga magsiling si tatay, diin na ang akon apo, kag amo man si nanay. Mga amo lang ng mga posible, di ba lang? Mga posible lang ng mentionar ni Tita Wilma. Pero may posibilidad man ang either sa ila sina nga matabo, nga kabay ang maayo lang, ang maayo lang. Pero paano naton inatanan maangkon? Siyempre ang pagpangamuyo, ang kadtuan tayo na karon. Sa pagsugid kay Nanay Inday Marilyn, mas nami gid sinahambal naton na timingon mo man ang mood ni nanay nga bilang bata matimingan ta mo ko nami ang balatyago ni nanay kung mayong modo ni nanay ina ba lang sa joke nagasakay-sakay na siya kag pagkatapos ulo angga naga-give in man si nanay kag bisan sa amat-amat lang nga palahog nga approach kay nanay nga makibot siya ay ano to abiklaruha nga sa diin matimingan mo nga ara siya sa mudo kag sa balatyagon nga sa diin mabato niya ang kun ano ang iya mabatian halin sa imo. Di ba la? Kay tandaan mo ya, bisan magkainano importanteng ginikanan naton magkahibalugid sa natabo sa aton. Kung hindi maayo nga natabo kag makasakit kag makatandog sang ilabugal, tandaan mo lang ginikanan bata niya ikaw sa gihapon. Bata nila ikaw sa gihapon. Kag tandaan mo, Inday Marilyn, wala sang ginikanan nga maantos nilang ila bata. Gani, sa sina nga bahin magkasiguro ka, kag hindi ka dapat magkabala ka, kay nakasiguro ko nga inchindihon gid ikaw una sang imo iloy. Primero ihibi yan na kang ipangakig na ilabi na kung palangga ka sang imo sini Iloy, ihibi yagid na iya tuntuod. Ipangakig yaman pero kinanglan preparado kita dira. Handaan mo ina na nga kung ano man ang mga reaksyon bala kaya. Hindi ka na mag-resist pa o hindi ka na magsabat pa, hindi ka na mga tarungan pa kag makig-away ka pa kay nanay. Or kay tatay kung makahibalo na siya, batunan na lang.
kung anong mga masakit nga sugilanon ang ila ihatag sa imo. Kung pangitaon ng imo anak, amo ng duga nga problema. Na? Amo gina ang duga nga problema para sa imo. Pero, kung masugid mo kay nanay kag kay tatay mo, ano man ang mangin reaction, preparado ikaw, kag kung pangitao na gani ang bata mo kundiin, hindi na pagtagua. Isugid sa ila ang tanan. Para nga makahatag man sila sang maayo nga advice sa imo, nga makalugpay sa imo, maka-comfort sa imo. Kung bala gusto ipakuha nila, o kung hindi na galing nowhere to found sa imo, wala ka na makahibalo kundi na sila subong dugin tago sa imo sang lalaki kag sang iya pamilya. Ti imagine nun, 3 iya bata pulos lalaki na kababayi, syempre nabaton sang asawa kag kabataan kay uhaw man sila sa bata nga babayi, di ba la? Pero kung si Tita We ang pamangkuton mo, para nga mangin maayo ang tanan, kamangin matawhay ang tanan, natungod sa bata mo nga nadula, wala na sa imo luyo, i-pray mo na lang ang anak mo. Tutal ara man siya sa maayo nga mga kamot. Ginapalangga man siya kag baton man siya sa sang pamilya sang lalaki nga amay niya. I-pray mo na lang, itugyan mo na lang abi siya sa iya amay. Kay siguro na ni guro sila nga hindi ka na maglagas. Sigurado ikaw, kay kung pinsaron lang naton, makasiguro ikaw nga mangin maayo ang puturo or palaabuton sang imo bata sa ila mga kamot. Pabayin na lang siya. Kay sigurado, hindi gid siya pagpabayan sang iya sini amay. Kundi padakuon siya, batitiun siya nga maayo nga bata, di ba la? Padakuon siya nga maayo nga bata, paeskwelahon sang maayo, hasta nga makatapos siya sa iya pagtuon. Amo na lang nang imo bala imaginon, kag imo paabuton na sa kabuhi sang imo sini anak. Kay kun lang tawon ti why kita na choice anak mo inday milagros, why kita na mahimo tungod na tabo na ina kag malayo na siya sa imo kag wala ka makabalo kundi ina sila. Ang pagpangamuyo sa nahambal ni Tita Wilma, halin kay ina sa pagsugod naton. Dako gid ang mabulig sa imo. Ipangamuyo mo na lang sa mahal nga Dios nga sa palaabuton mangin maayo ang tanan, nga sa palaabuton mangin maayo kag magakita ay pakamo nga maintindihan sang bata mo ang kabuhi. Kung ano ang kabuhi mo, nangin kabuhi mo, kag kung ano ang iya nangin kabuhi. Kay nga hindi naton kontrolado ang tanan. Hindi naton kontrolado kung anong matabo dapat sa aton kabuhi. Kaya ang aton lamang tagtuga, siya lang ang may control sang tanan nga nagakatabo sa aton kabuhi, right? Kag makabig naton nga biktima lang kamo sang lahog sang kapalaran. Na i-consider na lang na nga that's life, natabo na ina sa kabuhi ko. Way nagig ko mahimo kung di ba tunon ina Lord, buligi lang ako nga magpakapag-on, nga magpakabakod. Buligi lang ako kag hindi pagpabay ang anak ko sa luyo sang iya amay, nga mangin maayo lang ang iya kabuhi. Pero hindi mo gid pagkalimtan, inday marilin ang pagpangamuyo para sa kay nanay kag tatay mo nga sa tion nga mahibaluan nila ano man suliton ko ang mangin reaksyon, preparado ikaw, kag kinanglan magbawi ka man sa ila. I-pray mo man si nanay kag si tatay mo nga hakson nila ang natabo sa imo, kag hindi ka nila pagpabayan. Ipangamuyo mo gid ang tanan nga ina sa mahal nga Dios, kay siya na ang bahala sa paghulag. Siya na ang bahala sa pagtuytoy sa imo sa ila, sa tanan nga ginapangamuyuan mo, nga tanan malampuwasan ninyo kag mangin maayo lang. Salig ka lang sa mahal nga Dios, kay siya nga itong tagtuga. Siya ang creator ta mo, di ba la? Siya ang nagtuga sa aton. Siya ang nakahibalo kung ano ang nagakatabo sa tagsa naton kakabuhi. Kag siya lang ang nakahibalo sang mga masunod pagid nga matabo sa aton kabuhi. Everything will be fine in accordance with God's master plan. Tandaan mo gid na. Kay nga pagkatao ta pa lang sa kalibutan, kabalo na ng Ginoo. Kung anong matabo sa kabuhi naton.
Siya ang nagaplano kung ano ang matabo sa aton kabuhi kag kung ano ang aton dangtan. Kag siyempre sa ato naman nga gintuga, hindi gid kita magdula sang paglaom. Magpangamuyo gid kita, magampo gid kita 24/7 sa iya. Kung may mga problema nga nagakatabo sa aton kabuhi, mga palangga naton nga mga tagpalamati. Yes, kabahin ina sang pagtugas ang mahal nga Dios sa aton. Hindi mangin bugos ang aton kabuhi kung wala kita sang may ma-encounter nga problema diri sa kalibutan. Kag sa tagsa ka mga problema, mga paghangkat, tanan nga nagakatabo sa aton, iya pagbuot ina tanan. Ginatakos niya tanan kita kung ano kadako sang aton pagtuo, pagsalig sa iya, nga siya ang aton tagtuga diri sa kalibutan. Haksun naton siya, and no matter what, ara gid kita nagatawag sa iya kag nagasalig sa iya sa tanan nga tion. Kabay pa Inday Marilyn, nasanagan ang imo pamensaron, mabinag-binag mo man ang napanghambal ni Tita Wilma sa imo, nga kabay makabuligid sa imo, nga makaangkon ikaw sang kaisog sang buot sa pagtuad sa imo ginikanan sang tanan. Importante gid makabalo si nanay kag si tatay sang imo ginatago. Kay nga ang aton ginikanan, wala na nasang mahimo, natabo na ina, batunon, preparar ka na lang kung ano man ang padulungan sinatanan. Prepare yourself, pray to God, kag kinanglan hindi ka magmangin rebelde sa pagsabat sa ila. Magpaubos ka tungod ikaw nakasala, magpaubos ka tungod ikaw nakasala, kag ikaw ang magpaiway na. Kag preparar mo ang tanan kung paano ikaw makabawi sa ginikanan sa kasalanan nga nahimo mo sa ila. Na ina lang gid siya ang akon nga matugda sa imo. Sa aton man mga palangga nga mga tagpanamati kamo man, kung may ara man kamo i-comment or ma-suggest para sa atong letter sender nga maka-inspire man sa iya para matuan niya sa iya ginikanan ang tanan. Kag may ara man kamo mahatag sa iya nga mga inspirational message, ara lang atong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag aro man ang aton nga chat room para sa mga naka-online. Sa inyo man mga mansay sa pagbalik ni Tita Wilma, relax lang. Magabalik ako pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Okay, balikan ko to anay sa babaw. Si Dennis Tabiosa, hambal ni Ma'am Ana Araga pamati, ga monitor gid. Salamat gid. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon Ma'am Wilma. Please greet my batchmate retired General Eduardo Octaviano Jr. on his birthday today. Yes. Kay retired General Eduardo Octavio Jr. Happy birthday to you. Halin kay Ma'am Elizabeth Gamala. Thanks a lot. God bless you and your family circle, Ma'am. Keep safe always and more power to ARB. Ma'am Elizabeth, thank you so much. And likewise, Ma'am. Thanks also for the prayer for the love sa imo. Okay. Teresa Quinto, mayong hapon Tita Wilma, anto pinasugaton. Kompleto ba? Live watching from La Granja, La Carlota City. Yes, sa mga suki naton dira sa may La Granja, especially sa nasakupan sang syudad sang La Carlota. Sa La Granja, La Carlota kay pila sa dira pagit sa may Pilar Compound kuno hambal ni Ma'am Ana. Pilar Compound ga monitor gid. Salamat tawa. God bless and stay safe. Gid sa tanandera. Salamat gid Ma'am Chinky Dialig doon. Yes, Action Wilma, good PM. I am watching. Stay safe, healthy, and in good condition. Tamyaw ko lang Rosana Biraro, Seng Purok, Bayabasan, Barangay Bata. Wow, sa mga taga Bayabasan, especially kay Ma'am Rosana Biraro, ginatamyaw ginikaw. Nasa Rufino Era Gabino, from Barangay Handumanan. Thanks for the love. Mayong hapon, Tito We. Halin kay Homalumina. Kativir, yes, salamat man sa imo.
Good PM tawe daw ako ako daw hindi. Karon na anuhan ko na karon ang inyo mga advice kagang inyo man mga comments para sa aton sini letter sender. Okay, relax lang kamo abaw. Ara man si Inday Cristina. Yes, Inday Cristina Soriano. Good afternoon. Salamat gid. Salamat gid Inday Cristina Soriano. Batchmate. Hindi na tawi kay batchmate na. Thank you gid. Kag syempre sa grupo sa mga agriwis ni Ken sa West Negros College. Hi and hello lang sa inyo. Thank you gid. Good afternoon. Okay, relax lang. Mabalik si Tita Wilma. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo Okay. Padayuno ni Tita Wilma. Reactions anay. Reactions anay sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa aton letter sender nga taga Negros. Nagpatawag lang siya kay Inday Marilyn. Pilaman ka mga reaction dari na hambal ni Dino Alik. Tawe daw ako daw hindi ko kabalo mag-advise pati sa problema niya. Mamati na lang ko sang imo advice kay kabalo gid ko. Ay huo nga mga anak kamul. Anyway, thank you. At least may reaction ikaw. Sa sender dapat isugin mo gid ang problema mo sa ginikanan mo. Kag pangamuyuan mo gid nga mabaton nila. Siyempre, anak kanila, kag magpangamuyo kagyan na. Inaiya si Ma'am Ana Sinoro na sang La Carlota, na? Hambal naman ni Ma'am Virgie, yes, tawe, agree gid ako sa mataw mo nga mga advices. Ay nga mga anak ko. Yes, thank you. Salute gid ko sa imo, didawe. Dino Alec, ha. Daisy Santoyo Lisaw, siling ni Inday Daisy, tsakto kagit titawe. Wala na ko sang mahambal kay basta ikaw mag-advise your bull. Kita miyaw, din sa sitio Dulong Barangay San Miguel, La Carlota City. Ay nga mga anak mo. Din sa itong text hotline, abe, siling ni 0914, kuha ato imo bata, nidya to iya iloy, lain ang bata, nga nagadako nga may mother figure na good opinion man ina sang isa naton kapalangga nga tagpalamati. Ang problema gani no sa atong texture, problema wala na siya kabalo kundi naging dala sang bana kag ang pamilya nila hindi na makitaan. That's why nagsuggest si Tito we i-pray na lang kung baton tong iya anak kakabay mag-ayo lang kag mangin maayong palabuton sini na. Hambal naman ni 8220 wala na mahimo, pangamuyo mo na lang kay Lord. Basi pa lang, magkitaay ka mo kon may desidido sa imo mga sawa. Basi pa naman na magkitaay ka mo. Kung may desidido sa imo mga sawa, you must be honest. Tama si Tita We. Bring it to the Lord in prayer. 8220, madamo gid nga salamat. Nan. Okay, mayong hapon tawi monitor lang kami diya sa may Purok Silverio Hinigaran from Mila Monte Alegre, Misia. Salamat gid ha. 6038 madamo gid nga salamat. Ayo. Hambal naman ni 2169 sender ang bata mo imugid kay halin sa lawas mo tani wala mo na ginhatag sa lalaki gindala mo pa uli lipay pa ang ginikanan mo bisan maakig sila sa imo. Teki na ang ihambal na galing kay tiimo na to desisyon hindi na naton ma-rewind but since hindi ta na mabalik ang hitabo ara na ina so be it na lang. Kuha alang to bata mo ya. Kuha alang to ya bata mo. Amo yung balsin. Bado pilagid sila naghambal nga bata mo kuhagin kay syempre iloy ka mo na. Ay kadasig pan sang aton oras alas 2:42 na. Relax na lang anay dira. Yes, kay Inday Cristina Bibiera Soriano, Madam, good afternoon. Thank you so much. Na sa akon ka batchmate. Thank you, Gidtin. Wala na ba drama dito mensahe sang paghigugma Monlia, siling ni Monlia.
kag Jack balaan, may ara sir, no? Karon bantayan ninyo pwede sa online na pamangkot mo kun ara sa online karon na sa husto nga oras. After ni Tito We minsay sang pagkigugma, yes. Pagkatapos sina Jack balaan, after sina pwede kyan. Ara na pwede na ninyo mapamatian sa online. Marilu Varon, mayong hapon man sa imo. Greet si Nanay Perta, Tita Wilma, halin kay Miss Jane, Heldori Candido from Sumag, mayong hapon, galuya siya kung hindi ya ka mabatian. Ahay, Nanay Perta, salamat kag mayong hapon dira sa imo. Ara lang siya dira sa may Sumag. Ara man siya sa imo, ma'am. Okay. Okay, relax na. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Bantayin ninyong inyo tag sa zodiac sign para man sa itong horoscope karon nga adlaw. Huwebes, kadasig-dasig sa mga inadlaw. Bos, biyernes na. Hulyo 7 tuig 2022. Unahon naton ang zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, amuning mga natao, Hunyo 22 to Hulyo 22. Yes, Cancer or mga Cancerian, kung may problema, dira mo mahibaluan kung may problema kung may problema ka dira mo gid mahibaluan kung sin-o gid ang matudtuon mo nga abyan. Isa pa gid, tagaiman igtalupangon ang imo ikasarang, ang imo kaalam, ang imo nga talento, kag i-improve mo pagid ina kay nga tungod dira, yes, mag-aayuhan ikaw sa imo pagpangabuhi sa ulihi. Mas wati nga mga numero 1, Justin 9, 25 kag 37. Sky blue is your lucky color. Sa mga Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23 to Agosto 22. Mga Leo, abi paminsaraan nay sang maayo ang dapat himuon. Kinahanglan gid ha, kag abi mo, ang imo mga desisyon wala ina sang padulungan, mas lang ina nga magalala sa ginaplano mo. Kinanglan ulo anay i-analyze mo anay ang imo himuon nga desisyon antes mo inabuyan para bala wala hinulsulanay kay hindi ta na mapabalik pa ang tanan, Leo. 15, 18, 21 kag 25 mga maswati nga numero. Electric blue is your lucky color. Yes, ang mga Virgo naman, yes, Virgo, Agosto 23 tuptub Setyembre 23. Mga Virgonians, mangin happy inyo mga masunod nga inadlaw. Pero subong, luya ka. Anong ginapa nga subo man? Abi, may isa pagid nga na-mention dari imo horoscope. Kinahanglan, mangin understanding ikaw karon nga adlaw. 13, 26, 32 kag 41 mga maswerte nga numero. Yellow is your lucky color. Yes, kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Libra. Ang Libra, Setyembre 24 tubtob Oktobre. Insakto na, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Yes, Libra. Ano naman na iya nga nagapaluya ka, ha? To nang hambal sang imo horoscope nga tungod sa paghigugma nagapaluya ikaw. Amugin man natawi kung ga problema ka sa love mo, galuya ka. Kay palibog ka mo, di ba? Do wala ka kusog, labi na kung siya ang tanan sa imo, di ba la? Abi mo Libra kung hindi mo ina mapakigbatuan, magaresulta ina sa pagpabaya mo sa imo kaugalingon. Ending sina ikaw ang makaluluoy. Gamita ang imo sinipensar. Libra, 5, 18, 21 kag 37 ang mga maswerte nga numero. Gray is your lucky color. Kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio, Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22. Ari naman Scorpio, horoscope ninyo Scorpio, hindi ka mo mangaking mga Scorpions kung makulit kang mga sunluganon ang mga tao nga sa palibot mo. Kay nga abaw, subo nga adlaw ikaw gid ang mangin sentro sang sunluganay kag panggarit-garit dira. Be more patient, Scorpio. Mas wati nga mga numero 10, 21, 29 kag 37. Brown is your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Abi mo,
Sagittarian, kun nga amalipayon ang imo palangga karon nga adlaw, ina tungod nangin mapainumuron ikaw. Subong nga adlaw mapainumuron ikaw, mahinang panon ikaw. Na padayunon mo man ang imo sinihandom, ang hindi lang isa ganom, kundi padayunon mo man ang imo mga handom sa kabuhi nga kinahanglan ma-achieve mo ina. Mas wati nga mga numero 7, 14, 21 kag 38. Light blue is your lucky color. Inauna pala nga bahin sa mga zodiac sign para sa ating horoscope karon nga adlaw. Relax lang no? Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Day Salazar para sa Action Tips
nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog Philippine Standard Time. Yes, good afternoon, Welms. Kag sabayaw ko sa dangkalan sa ilog. Kay Efren De Leon. Yes, Efren De Leon, good afternoon. Ginatamyaw ikaw ni Hinidino Cadiz. Batchmate, thank you so much. Ha? Hello, Tita Wema. Yung hapon, tamyaw ko lang, Tita Family Helia. Dari sa Barangay Can Roma, Pontevedra. May God bless you always, Tita Webo. Thanks for the prayers and the love. Salamat, Gid. Nico Nick, salamat, Gid. Na. Sa pamilya Helia. Kay Stephanie. Salamat, Kit. Please tamyaw, Tita Wilma, kay Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, Jennifer, kay Mercedes Lambert, pamati ni sila now. Salamat, Gita. Salamat man, Ma'am Virgie Alpinda, kag salamat man sa stars nga ginsend mo, na? Kay Arcel Floor, good afternoon, Tita Wilma, and to all the staff of ARB, God bless. Araman si Sir Ray Flores Barrioga. Kag si Arnold Villanueva, mamonitor lang sa may mailumbag kung mayong hapon. Dira kay Nining Mugar. Nining Mugar, kamusta na kamo dira? Barbie Tribe, kainat pa ikaw primero. Ara kagyapon. But anyway, thank you so much. Barbie Tribe, salamat gid na. Mag-greet siya kay Norbing Galicia. Yes, ginagwit mo si Norbing Galicia nga permigid nagapamati kag kay China sa nga Shendaloygoy. Di na Shendaloygoy man, Barky, di na siya. Arcel Floor, thanks gina for the 75 cents for the 75 stars you sent sa Action Radio Bacolod. Okay na, dali gid lang, Ma'am Ana. At tapuso ni Tita Wilmang mga nabili naton nga zodiac sign. Di na kita, Capricorn. Yes, sa mga Capricorn yan, mga Capricorn na tao ini, Disyembre 22, Tubtubinero, Justin Nueve. Abi mo bala, kunin sakto ha, mga Capricorn na, sa adlaw, or sa pagligad sa mga inadlaw, nakabatsyag or nagabatsyag na ikaw sang kataka. Nakabatsyag ka na? Para madula ina, padayo na lang ang imo kapisan kag pagpaninguha. Kay nga malampasan mo gid na, malampuwasan mo gid ng katalaka mga sitwasyon. Hindi kay kung wala ka bala sa mahimo bilog nga adlaw the whole week i-assess mo ang bilog mo nga kabuhi. Ay, anong nahimo ko bilog nga si Mana daw wala kundi doon takaan ka na. Amo na kinahanglan magmapisan ikaw kag magpaninguha ikaw Capricorn para liwat nga mabuhing imo dugo kag ma-excite ikaw kag malipay. 12, 20, 33 kag 41 maswerte nga mga numeros ang Capricorn.
Pink is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman ito, Enero 20 to Pebrero 18. Yes, Aquarius. Ara naman, kung ano gani Aquarius or mga Aquarian ang inyong mga mabatian, ha? Kung anong mga mabatian sining isa kadulungan wala man o kung tuo, ay hindi na pagpalutsa, hindi na pagpalutsa, hindi na pagpapita sa dugan mo, palutsa na lang sa piyak mo nga dulungan para wala sang di pag-intindihan ay or lainay sang buot. Kung ano man ang mga masingki nga tinagangay mo babatian, hindi pagpatuli, ha? Kay ang nagahimo sina nagapangita lang na sila yaga mo, ikaw tindi ka man ya freak na, gani relax na. Ang kunon mo yang kaalam, permi, kag kinanglan mangin, ara sa hustong imo paminsaron para mangin alumanay ang tanan the whole day. Aquarius, 4, 15, 28, kag 33, white is your lucky color. Kadto ang neton ang Pisces. Ang mga Pisces ang mining na tao Pebrero 19 to Marso 20, yes Pisces, abi suno sa imo horoscope, likawan mo anay ang imo pagka-agresibo karon nga adlaw, tungod nga imbis nga mangin malapit ang balatyagon sang imo palangga, magapalayo pagid siya sa imo. Relax, control yourself. 9, 15, 29, kag 36 ang mga maswerte nga numero. Blue is your lucky color. Sa mga Aries naman, Aries, Marso 21 tubtob Abril 19, maghalong ka sa imo mga ginapanghambal Aries karon nga adlaw. Parang hindi ka man mahuyan sa imo isig ka pareho dira. Kung ano man ang nagakatabo, hindi pagbatsyaga. Ang importante mangin optimistic kaya. Kinanglan mga maayo lang ang paminsaron mo. Panumdum ka sa maayong mga bagay. Kung ano mo na makita mo, na mabatian mo sa palibot mo, never mind. Basta importante, maayo lang. 9, 18, 26, kag 39, mga maswerte nga numero. Aries, fuchsia is your lucky color. Mga Taurus. Ang mga Taurus na tao Abril 20 to Mayo 20 as Taurian. Kung ano man dira ang gusto sang kadaman or kalabanan sa inyo, abi pasugti na lang na. Hindi na pagkontraha. Paamo ka na. Hindi na pagkontraha. Kay amo ina mangin rason parang makalikaw lang bala or malikawan ang lainay sang buot. Pakigbagay. 18, 24, 24, kag 40, mga maswerte nga numero. Jade green is your lucky color. Dali gid lang may nabilin pa, pero ang aton oras impon tulis 3, ang aton ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Zodiac sign karon iya nga hapon, Gemini. Ang mga Gemini naman ito, Mayo 21 tubtob Hunyo 21, yes mga Gemini, sa laang pagpati sang tanan nga wala mo ginbatyag ang mga bagay nga ginhambal sa imo. Abi nila okay ka lang, but deep inside ginbatyag mo. Pero kinahanglan aksyonan mo man sa gilayon. Mas swerte mo nga mga numero 20, 27, 35 kag 42. Your lucky color is orange.
So, nabatian na nato na itong text sa zodiac sign para man karon nga adlaw Huwebes. Hulyo 7 tuig 2022. Okay, tiuna sa nga itong sinipagpaalam para sa iton Huwebes nga edisyon sa This Is My Life. Buwas na naman kita mag-updenay, pero nga ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa 1 Timothy chapter 4 verse 8. For physical training is of some value, but godliness has value for all things, holding promise for both the present life and the life to come. I can't say goodbye. Standby na sa matawang nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Without you. Action! Radio!